Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maayong agagid sa tanan. Ginaabi-abi ko gid kamo tanan subong diri sa His Life Ministries 10 a.m. Hiligay nun Sunday Worship Experience. No, salamat gid kay ari kamo. And today is a special day na this is a wonderful day nga inatawag naton ani nga sa Domingo sang pagbalik sa simbahan or back to church Sunday kung sa English pa, no? Ano ni siya? Karon na explain ko, but this is actually a rest, no? Mapahuway tanay sa aton series nga ginatawag. No, wala ta subong series. Next week pa ma-start ang aton series. And that is about worship, no? So ang subong adlaw, special gid. Later on, i-break down taka mo into groups, may breakout session kita nga maka-open up kita. This is we call it Friendship Day or Opening Up Day, wherein we will get to know one another, makilalanay kita. Kaya usually every Sunday, nag-attend ka mo, kami lang gahambal. So, subong yung Sunday, we will let you speak, no? Siyempre may guidelines kita nga i-follow later on. So without much further ado, ma-start na sa aton worship, no? And can we stand? Matindog ta, mga di tanay kadali. Amay namon sa langit, Ginoo, salamat gid. Ginadayaw ka namon, ginasamba ka namon. Ginaabi-abi ka namon, Ginoo, sining nga lugar. Kay ikaw labing mataas, dungganon, kagtampad nga Ginoo nga amon ginasimba kada Domingo. Ginoo, ginatagaan ka namon sang tugot nga giho sa amon kabuhi kag diri sa subong sa simbahan. Sining adlaw, Ginoo. Ginatagaan ka ginamon sang leeway, sang room, sang isa ka kuan nga makagiho sa tagsa nga kabuhi nga ari diri subong. Kag Lord, salamat gid kay ginapreparar mo kami sa pag-worship sa imo sining aga. Ginakuan namon gapalayo kami anay sa kalibutan, ari kami diri subong sa His Life. Kag ang amon nga panguna-una tagipusoon, kasing-kasing ara gid ginapanumdum ka namon. Kay ma-start na kami worship sa imo, Ginoo, sa pagsamba sa imo. So Ginoo, have your way in this place. Thank you, Lord. Salamat gid. In Jesus' name we pray. Amen. Now revealed in you are Christ.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amay sa langit, salamat gid Ginoo. Salamat sa imo presensya nga ari diri subong. Kag Ginoo gina dayaw kag ginamon Lord sa among tagipusoon. Aghanda kami mamati sa imo Ginoo, sa imo pulong, sa imo mensahe, sa sining nga tion. Salamat gid. In Jesus name we pray. Amen, amen, amen. Plakpakan tang Ginoo. Pwede ta maglingkod. Wow, hallelujah. Thank you, Lord. Ay, thank you. So once again, sa liwat, ginaabi-abi ko kamo, kag maayong aga gid sa tanan. And this morning, dali lang aton nga share nga akon nga sharing sa inyo. Kay hambal ko gani, we will break out into groups, no? Ma-divide kita ang mga lalaki sa sining nga lugar, tanan nga lalaki diri, tanan nga babayi diri, tapos ang mga kabataan kag youth diri sa akon left side. Okay? So amo nang aton nga arrangement after sa akon nga kwan giving ta, tapos kun may birthday sa inyo, sino may birthday diri? Subong nga month. Sino nga bulan? October 1 to 31. Wala sa ikaw, wow, timing gid. Sige karon, ma-pray ta para sa inyo. Wow, this is a special day para sa inyo nga may birthday. Okay? So hambal ko kayo na, this is a Domingo sa pagbalik sa simbahan. Ano ni siya? Sige, pwede tato na first slide. So ano ni ang Domingo sa pagbalik sa simbahan? So this, amo ni siya ang ginatawag naton friendship, no? Friendship Sunday or Friendship Day, nga wherein kita magkuan lang, get to know one another, no? Unay cordial way lang makilalanay kita, kag maka-appreciate kita with one another, no? Be friendly kay amo gani hambal ko kay na nga kadto ta diri simbahan, pamati lang ta, lain gid naga-interact kita, no? Amo lain gid siya kay may interaction gani daw ma-appreciate pagid naton ang meaning sang aton nga back to church o pag Domingo sa pagbalik sa simbahan. Okay, next. Ang aton reference verse for this Sunday, amo gani nga kinahanglan ta magbalik sa simbahan, hambal sa Hebreo, no? Kapitulo 10, versikulo 25. Let us not give up meeting together as some are in the habit of doing. So hindi kita kuno maguntat sa pagkadto sa simbahan, no? O being together. But let us encourage, ikwantang one another, iabi-abi naton nga all the more you see the day approaching, nga malapit na maabot ang aton Ginoo, amo na nga kinahanglan gid nga tililipon kita kag mag-encourage one another kita, no? Para mangin babakod pagid kita. Next. Okay. Don't give up on church. Damo mga Kristiyano subong, damo mga ginatawag nila nga gapati sila sa kay Jesus, nga kinahanglan gid nga i-remind sila, nga kinahanglan nila magkadto sa simbahan, no? Nga kaya ang attendance nato, ang pag-attend nato sa simbahan, kag ang part kita sa hilikoton sang simbahan, hindi para sa simbahan actually, kundi para sa aton spiritual maturity, sa aton spiritual nga pagdatubo sa Ginoo. Karon i-expound ko pagid na siya kun nga kita kinahanglan gid naton ang simbahan, ang pagtipon together, no? Nga mga believer kita tanan, mga gapati kita sa Dios, sa kay Jesus Christ, nga kinahanglan kita magtipon. Later on i-expound ko pagid na. Kabalo bala kamo nga gin-survey, gin-kuan lang nang gin-lista-lista ang duha ka pinakamataas nga rason nga ang mga tawo wala or nag-untat kadto sa simbahan. Especially today, after the pandemic, syempre fear, no, may kahadlok nga nag-untat sila sulod sa simbahan, no? Part na siya. It's a valid reason. Balido man na tama man nga rason. Pero ang top one is ginabatsyag nila nga do ka busy sila sa kabuhi. Damo sila hilikoton, no? Gatrabaho sila kita Monday to Saturday iban, Monday to Friday ang iban.
Pagka Sunday, do kapoy. Do wala na energy, wala na sang kusog sa pagkadto sa simbahan or natamad na magkadto sa simbahan or damo hilikoton. Karon ihambalon ta nga agid amo gani nga kinahanglan naton magkadto sa simbahan, especially on Sunday. Karon ihambal ko sa inyo. Stay tuned, ginapa-suspense ta kamo. Pero amo nang one reason, gid busy kuno kayo, busy. Kitaya hindi tayo busy in a way nga gintagaan tagid sa importansya ang Ginoo, gintatagan tagid siya tinion sa aton time para pagkadto magadto diri kag to just encourage one another and to meet with the Lord Jesus Christ. And number 2, damo simbahan nga naboringan sila. Wala sila gakadto kay ay amo man nagyapon ng hambal sang ang pastor, amo man nagyapon kwan. May isa ka tawo Amerikano siya, no? Na kwan niya, naghambal siya, hindi na siya magkadto simbahan. Kaya for all those years kakadto sa simbahan, pila ka services na atinan niya, siguro may 5,000. Wala siya nakadumdum sa maski isa ka mensahe. Ambot lang kung pamati siya or wala. Isa ini ka tao siya sa Amerika. Amo nang rason niya nga, hindi na siya magkadto kuno sa simbahan. Kaya wala gid siya sang amot kung pamati siya or nano yung ginaga Facebook sa siguro sa sulod simbahan. Di amo tong ginkuan niya sa Facebook, gin sulat-sulat yung bla, gin post, no? Until nga may nakabasa. Ano balo ko nung sabat sang isa ka tawo nga nagbasa iya nga query, sa iya question, amo ni sabat. Hambal sang tawo, ang akon asawa galuto sa akon, do pila na sila ka years nga kasal, 30 years, so pila na ka adlaw na thousands na nga adlaw nga ginalutuan siya sang asawa niya. Kag wala siya kadumdum sang menu. Siyempre, pila ka to, 30 anyos nga wala ka dum nga ginalutuan sang asawa mo. Siyempre daw, sa waay lang sa imo, no? Pero, but, ang pagkaon nga ginkaon niya for all those 30 years, naka-nourish siya iya lawas. Tama? Buhi siya, nagkaon siya mo. Nakuha nyo? Nagkaon siya, ano pa nga buhi siya, na-nourish siya sang menu, sang luto, sang asawa niya for all those 30 years. Amo man sa simbahan, kadto ta diri gina-nourish ang aton spirituhan nun nga kinabuhi. Ang aton nga tagipusoon, ang aton nga hunahuna, gabag-o. Ginapakaon ta sang Ginoo. Amo man sa simbahan gali. Ano pa nga hindi naton pag i-take for granted ang pagsadto ta diri sa simbahan. Amen? So may tatlo ka rason, maayo nga rason nga dapat gid kita magkadto sa simbahan, mag-attend sa church. No? Wala ko gakuan nga gina-promote ko ang his life, but may kadtuan ka mo dar. But if you kuan diri ka mo kadto sa his life because this is a good church. Maayo ang pagtubo ta diri and the programs, ang pag-process dapat ang simbahan nagaproseso sa aton hasta magtubo kita. Amen? May ginaagyan kita para magtubo kita. So ang first reason, ang simbahan nagabulig sa aton sa pangin mag-focus kita, mag-concentrate kita sa Diyos. Pinaagi sa pulong, pinaagi sa pagwali, pinaagi sa fellowship, pinaagi sa pagbasa sang pulong sang Diyos. Ginabuligan kita sang simbahan nga ang aton bla nga focus ara sa iya, no? Pareho man bla kay amot ka basa kamo sa Bible si Pedro nagsaara sila sa baruto sa bangka, gulpi lang nagbagyo, grabing hangin, grabe ang balod, matumba ng ilang baruto. Hanambalan sang nagalabay ang Ginoo, Kristo Jesus naglabay, nagalakat sa tubig. Nambalan niya si Pedro, dali sa akon. Tinagtikang man naog si Pedro sa baruto, sa bangka, nanaog siya, nagpatong man siya sa tubig. Nagpatong si Pedro sa tubig, pareho kay Kristo Jesus, gapatong sa tubig. Pero may diferensya. Nagbuga ang hangin, naigo siya. Tapos pagbuga sa hangin, ang iyang panulok, nagkadto sa kadudulman. Kagang imaginasyon, uy, basi may mga bagis na diri. Basi may mahulog ko. Damo na sa iya paminsaron. Nadulang iya focus sa kay Kristo.
Dapat tulok ka lang kay Jesus mo. Amo to hinahinay siya na ano siya na lubog. Tama gid gali, dapat naka-focus kita sa Dios. Amo nang pagbulig sang simbahan sa aton. Focus gid, hindi magtan-aw sa kung anong kakatabo sa kalibutan, kadudulman, kakalainan. Pero kay Pedro bala, dapat ang focus naton ara gid permi sa Dios. Number 2, ang simbahan nagabulig sa aton para mag-encourage kita, mangin matampad, mabakod sa kinabuhi. Kabalo ka kung huyang ka, damo sang ang mga problema sang kinabuhi, ang problema sa ginaatubang naton diri base hindi naton makaya. No? So kinahanglan gid nga naka-encourage kita. May hope, may pag-asa ang kabuhi. Hindi lang sa sininga present age, but in the age to come. And third, ang simbahan nagabulig sa inyo, sa aton, sa inyo kag sa akon, nga matuman ko ang misyon ko diri sa kalibutan. Mga utod, may misyon ka sa kalibutan. May misyon ka sa kalibutan. May hilimuon ka sa kalibutan. May ginapahimo sa imong Dios. Kinahanglan lang gid nga mag-focus kita kag mamati kita sa iya tingog. Para makahibalo kita kung ano ang ginapabuhat sang Ginoo sa aton. May buluhaton ka bala? Tuod-tuod gid na, may buluhaton kita tanan. Okay. Number 1, i-expound nato, no? So ang simbahan nagabulig sa aton mangin concentrated, mangin kuan pa sa focus pa kita sa Ginoo. Kay ang kabuhi naton puno sang pagtilaw kag ang kabuhi diri mahuyang. Kung kisa mabugtaw kita sa aga, mabakod kita, masinadyahon kita. Pero kung kisa man, bugtaw pa lang sa aga, masinulubon ka na. Do may ginalukdo ka na sa imubaga. Kabugat sang kabuhi. So ang simbahan nagabulig sa ato na may encourage kita. Number 2, sa simbahan, makabati ka sa mga worship songs. Pareho kaina, nakabati kita mga worship songs sa aton. Isa ka worship leader, ari diri si Bon, no? Maka-encourage sa aton sa mga kanta nga makapa-uplift, makapa-taas ang aton nga mga tagipusoon, no? Para sa Ginoo. Kay ang kanta bala, espiritu na, tutuod gina, tama tanda Biblia pa mati sang kanta bala. Kay kung kisa happy ka mo, tama, magkanta ka, kung nami ang kanta gani, suno sa imo, do ka nami magkanta. Pero kanta bala sa mga sinulubon nga kanta, tanawa bala. Hima sinulubon ka man. Experience inyo. Kanta man sa mga binastos nga kanta, kay bastos man ang imo nga gawi. Amo na espiritu na siya. Ang kanta gali espiritu. Amo man diri sa aton magkanta kita worship song, nagapasaka na sa aton nga spiritual high sa Ginoo. Gina-worship ta siya. Okay. So gina-renew kita sang pagkanta kag pagpamati sang pulong. And third, ang pag-attend naton sang simbahan, rhythm ini siya. Though kaagi na kamo inang jogging ka, da may cadence ka bla, mag-jogging ka, hindi hinahinay lang, di ba? May timing ka, may pacing. May pacing. Amo man ang simbahan, may natawag naton nga church attendance rhythm. May rhythm bla, may pacing. Kinala mo na ma-maintain ang mo pacing. Kaya kung mag-untat ka, maski isa lang ka Sunday, madula ka sa pag-pace. Ang jogging mo bla. No, kung isa tamaranon ka na, kung isa wala ka na gana. So, importante nga may pacing ka. Sige. So, it forms a habit sa aton. And then, gatrabaho kita from Monday to Friday, even Saturday, ang iban sa aton, Saturday, nagatrabaho. Kinahanglan mo mag-rest maski isa lang kaadlaw. Kaya ang aton gani Ginoo, ang Diyos, He created the universe. Creation for how many days? 6 days. 6 kaadlaw, in-create niya ang creation. But on the 7th day, sa ikas-7 kaadlaw, nag-ano siya? Nagpahuway. Actually, wala kinahanglan ng Ginoo pahuway. Pero ginapakita niya sa aton nga kinahanglan ta magpahuway.
pahuway sa kalibutan kag mag-focus ta sa iya. Amo nang pahuway gali rest on God. Amo ina ang buot singanon sina magpahuway kita sa Ginoo, sa Dios. And number 2, ang simbahan nagahatag sa aton sang encouragement sa kinabuhi, no? So, ang simbahan ginatawag iningat body of Christ, no? Kung body of Christ o lawas kita sang Ginoo, may kamot, may tiil, may mata, lain-lain ang function naton. Lain-lain ang aton nga ginahimo sa simbahan. Pero maski ano kagamay sa aton ginahimo sa simbahan, kinahanglanon ina. Essential ina sa pagtiyog, pag-work sang simbahan. So kinahanglanon ka sa simbahan. Kinahanglanon ang imo presensya diri. Kinahanglanon ang imo bulig. Kuha nyo? Kinahanglan ka gid diri sa simbahan, you are needed. Pero ang pinaka-understandable, ang pinaka-nami nga picture, biblical picture, is that ang simbahan is a family. Pamilya ta. Amo gani gitawag ganay kita brother, sister, kay ang aton amay, isa lang actually ang amay naton sa langit, no? Amo na siyang amay naton. Kag kita magulutod kita tanan. Gapati ka muna, magutod kita kay Kristo. Kung ikaw gapati ka sa dugo ni Kristo, nga laluwas sa imo, part ka sang pamilya sang Ginoo. So magulutod kita. Amen? Magulutod kita, pamilya kita. Kag ang pamilya kinahanglan sa isa kag isa. Kaya ang pamilya kung nagabulagay, hindi maayo. Tama? Tanawa lang magbulagay mga pamilya kay hindi maayo gid ang matabo, no? So amo na ang pamilya is a picture of the church. Nga dapat kun ari ka di, you are not an outsider, but you belong. Bahin ikaw, parte ikaw sa sini nga simbahan. You are part, kag needed ka, kinahanglanon ka sini. So kung ikaw ka Kristiyano ka, kag wala ka sang simbahan, family church, or church family, pwede ka matawag nga isa ka ilo. Isa ka orphan. No? So kinahanglanon mo ang isa ka simbahan para magtubo. And number 3, ang simbahan magabulig sa aton, sa inyo, kag sa akon, sa pagtuman sa ginapabuhat sang misyon naton sa Ginoo, no? Sige no, ang Ginoong Hesus gani naton nag-reach out sa family niya kag sa friends. Kay kinahanglan gid, importante gid kay amo ning aton missionary school nga gina-training kita sa sulod sa simbahan para magwa kita didto sa kalibutan, kabalo kita kung paano witness, mag-testimony, magpaalinton sang maayong balita sa gwa. Okay? And number 2, nga kinahanglanon naton nga mag-share sa aton pagtuo. Importante gid ni. Kay nga importante ang imo eternal destiny. Kung gapati ikaw nga kung mapatay ini nga lawas, may kabuhi pangala nga dayon, nga eternal, wala na yung kamatayon, importante gid ang pagtubo mo diri sa simbahan para ma-prepare kita sa aton nga eternal nga kabuhi, eternal destiny naton. Mga utod may kabuhi pa, kung mapatay ni nga lawas, may kabuhi pangalain. Pero nagatipende ina nga kabuhi kung anong hinimo mo sa kabuhi mo diri subong sa kalibutan. So damo-damo bilyon ang wala nakakilala pa kay Jesus. Bilyon pa wala nakabati sa mayong balita. Wala naka-receive. Kinahanglan pa nila magpamati kag magtubo man sa Ginoo. Actually, kinahanglan nila ang kaluwasan. Kinahanglan nila maluwas sa sala. Kinahanglan nila maluwas sa kamatayan. Kaya kung hindi nila pagbatunon si Jesus, nga ila nga Ginoo kag Dios, kaluluoy gid, no? Kaluluoy gid. Kag kinahanglan ginaton ipaalinton sa inyo. Sino man nabi mang paalinton sa ila? Kundi kita mismo nga parte sang simbahan. Okay? Okay. And lastly, ang pinakarason gid nga dapat ka mag-attend sang church is because of Jesus. Kristo Jesus. Ano kay Jesus? Kinahanglan mo siya makilala, kakinahanglan mo siya mag-develop pagid sang imo relasyon. Ang kabuhi naton sa simbahan is all about relationship.
Liwat. Gusto ko lang i-emphasize. Church is not about doctrine. Grabe yung mga statement, no? It's not about doctrine. Hindi ni doktrina. It is about relationship and how you respond to that relationship. Relasyon ini. Ginatudluan kita sa pagmaayo nga relasyon. Sa Ginoo, sa Dios, nga siya ang magatag sa aton sa pagigugma nga makarelate sa iban, kag sa aton isig katawo. So ang kabuhi, mga utod, kung may kuhaon kamo subong, nga magwa na kamo diri, ang tandai lang, it's all about relationship. And church can teach us, can help us know what that relation, ano ina ang relasyon sa kay Kristo Jesus, ano ina siya. Kung paano pagid mangin madalom. Kung gusto mo mangin madalom pagid ang imong relasyon sa Ginoo, take the time to go to church, kadto sa simbahan. So that you will know Him, you have the knowledge, may ihibalo ikaw, may wisdom, may kaalam ka. Kag sa pagkabalo ka karon sa pag-intindi sa iya. Ari pagid mga utod, mga bold statement ni, mga bold statement. Your prayers will not be heard kung wala ikaw relationship sa Ginoo. Grabe nga statement, no? Nga nahambal ko na. Example, ako, ang anak na akon, mangayo sa akon, tay, tagaay ko bibalon, tay, mga kadto ta mo ni, tagaan ko siya ino, bata ko siya mo, plangga ko siya, may relationship ko sa iya. Correct? Okay. As opposed, nga may magkadto, may halin sa gwa, magkadto sulod sa akon di, bata, tapos mangayo, tagaay mo ko bikuan, tagaay ko mo ni, bakli ko mo ni, bakli ko sapatos, tanaw nyo tagaan ko. So, maybe, but most probably, hindi. Hindi siya kilala mo. Correct? Hindi siya kilala. Basic na siya. Ikaw ba tilawe? May makatol na sa imo, gulpi. Maybe kung kuan grabe, nagiging compassion mo ya sa pagbulig, okay man. But not all the time. Pero kung may relationship kaya sa Ginoo, ang prayers nimo will be heard. But amo ni may condition lang dapat ang prayer naka-align sa will sa Ginoo. Ang imo nga pangadion naka-align isino sa kabubuton sa Ginoo. Hindi mo siya pagpangayuan, Lord, ina siyang akon nga silingan, Lord, isunuga balay niya. Hindi amo na ang prayer. Lord, nainit ko na sa iyaw, abi tanggalan sa trabaho. Okay, hindi na amo ha. Hindi na amo blessing gid kita permi blessing. Maski sa kaaway naton blessing. Amo na kabubuton sa Ginoo. Nakuha nyo? So first and foremost, first have a relationship so that your prayers will be heard. Dako ang tsansa nga mabatian according to His will. According to His purposes sa imo kabuhi. No? Pero, it's okay kung dugay na may nimo nga pangadi, wala gyapon na pamatian, just keep on praying. Keep on praying, hindi gid mag-stop. Ang wala na may encourage ko sa inyo. Because we know the thoughts of God, we don't know His ways, anong plano niya. But keep on praying. And we will understand Him more. Next. Okay, ma-close ko dire kay may breakout room, ma-breakout kita no, session kita. Sa katapusan, in the end, all God really wants is you. Ikaw lang gid ang kinahanglan sa Ginoo. In the end, ikaw ang kinahanglan sa Ginoo. Wala na sang iban. Palangga ya kakayo. Palangga ya gid kakayo, mga utod. Ano man ang ginapanumdum mo subong, ano man nara sa imo balatyagon subong, iniya tutuod gid ning ginhambal ko. This is a truth, kamatuoran. Nga ikaw palangga sa Ginoo, wala sa maka-refute sina. Wala sa makambal. Hindi. Sala. Palangga ka sa Ginoo. Nakambal ko sina, ginatagigan si Kristo Jesus. Na nagpakamatay sa cross para lang sa imo. Kabalo ka, ang cross is a personal one. Personal. And your salvation, your relationship is personal. Imo na iya. Personal, lain niya sa Ginoo. So nurture
your relationship with God through the help of the church. Amen? Okay, so with that, mag-giving tanay, no? Birthday. Oh, okay, birthday. So, sino may birthday diri subong, pwede ka tindog. Birthday month. Basta sa subong nga bulan, October 1 to 31. Ano ka ngalan mo, ma'am? Joy. Ramsel. Sino pag-in birthday? Maricel. Wow. Ano ngalan, ma'am? Do, hindi ko bati. Vicky. Judy. Sino pag-in? Wow, nami. October. Sige, may ara kita gift nga ihatag sa inyo. And then, I will pray for you. No? Hallelujah. I-extend na kamot naton sa ila. I-bless naton sila. Ang pinakamalapit sa inyo. Amay namon sa langit, salamat giginoo. Sa ining aton mga birthday celebrants ining nga bulan, Ginoo. Lord, salamat sa ilang kabuhi. Gamita pa sila sa imo ganarian. Tagaay sila, Lord, sang long life para makaserve pa sila, makaserbisyo sila sa imo, Lord God. Kag Lord, tagaay sila sang ila kinahanglanon, matag-adlaw nga kinahanglanon, Ginoo. Hindi sila pagpabayi. Tagaay sila sang kagutom sa imo. Hunger for you, to know you more, para makilala kagid nila. Kag mangin maayo sila nga mga utod namon sa ginharian sa Ginoo. Lord, bless the work of their hands. And Lord God, bless also their families. Bless this month as they celebrate their birthday. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Thank you. Plakpakan tabi sila. Giving time ta. May aga sa liwat. It's our giving time. Ang pulong sa Ginoo nga akong basahon sa Lamentation, kung sa Ilonggo panalabiton 3:22 kag 23. Ang gugma kag kaluoy sang Ginoo sa gihapon nagapadayon bag-o kaangay sang kaagahon. Ang aton Ginoo matutong gihapon sa aton kabuhi, no? Hindi naton ma-explain sa pulong lang. Ang iya kaayo, kaluoy, gugma, kag katutom sa aton kabuhi. Ang mga blessings, upon blessings, favors, upon favors, nga ginahatag ya sa aton adlaw-adlaw, bag-o ina, they are new every morning. Dalayawon gid siya. Since God, matutom sa aton kabuhi, required man kita nga maging matutuman sa iya. Sa tanan nga aspeto sa aton pangabuhi, labi na gid sa aton paghatag sa giving. Isa kahambalanon bala nga ako nabasa, pwede ikaw makahatag maski wala gugma. Pero kung ikaw nagahigugma, hindi pwede nga hindi ka kahatag. Kung love naton kag palangga aton Ginoo, syempre aton gid siya i-prioritize gid naton ang aton giving, ang paghatag sa iya. Kabay pa nga maga-excel pagkikita sa aton paghatag sa iya. Mga muyo kita. Labing dalayawon kag mahigugmaon namon nga Amay o Dios ginadayaw kag namon siningation. Salamat makasimba naman kami Ginoo sa imo partis pagi sa amon paghatag. Ginoo, salamat sa tanan nga kaayo mo kag katutom sa amon kabuhi nga nagapadayon. Lord, i-bless ang amon paghatag sini nga aga ginadayaw kag namon sa ngalan ni Jesus. Amen. Kung ready na kamo, ari aton basket, pwede na kamo katindog kag kaamat-amat. After sang giving, pwede lang ko ka-request, no? Ang tanan nga lalaki diri sa akong tuo, ang tanan nga babae diri sa center,
Kag ang kabataan, mga youth, mga young professionals, diri lang sa left. Pwede na kita katindog. Ang mga lalaki, dira lang. Oo, dira lang ta. Ang mga babae lang masaylo, diri. Sister Lene, pwede ka naka-facilitate. Sa girls, sa mga babae, ma-divide na kay kadamo sa aton. Tag pulo-pulo lang ta or tag pito-pito. Mga girls, katatlo ta ang makapyot sa aton, sinang Nilin, sinang Tess kag ako. So dire ang yung first dire ta ma-circle, dalan nyo lang din niliyog inyong mga na. Oo, pulo, parang iba maka para ang sharing bala.